Walay mahika pahimulang, walay maika kumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalumpanan. Walang abot man ang problema, walay maika pahimulang, walay maika kumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ini ang Bantayan Community Radio 89.5 FM nga nagapalayag gikan sa kabukiran sa Bantayan B, Kabangkalan City, Negros Occidental. Ang katuyuan sa Bantayan Community Radio amo ang pagpalapnag sa mayang balita sa aton Ginoong Hesukristo. Ini ang Bantayan Community Radio 89.5 FM. Mayo nga aga, hamyan, welcome naman sa aton nga programa, ang pagpahanumdom sa pulong sa Dios sa matag adlaw sa aton kabuhi. Upod sa inyo alagad sa kahanginan, Pastor Arnel Midis. Okay, sa liwat mayo nga aga, kag welcome naman sa aton nga programa, ang pagpahanumdom sang pulong sang Dios sa matag adlaw sa aton kabuhi. Kag ini nga programa ginadulong gid sa inyo sa Bantayan B Fellowship Baptist Church kag Bantayan B Community Radio 89.5 FM. Kag masubo no nga malawi kita nga wala maka-live sa aton nga programa tungod nga permi diri naga-brand out iya sa amon kag permi man nagakadula ang internet amo na nga laka kita maka-live but always praying nga magapadayon niya nga aton live bisan pa no
may mga kabudlayan diri iya sa aton nga area. So good morning sa aton tanan nga mga tagpalamati sa kanginan, sa mga nagapamati dira sa ilang mga transistor radio nga permi kita nagakadula sa kanginan tungod kay brownout area permi sa aton nga area. Now sini nga aga sa aton nga pagpamalandong sa nga mga pulong, basahon naton ang Genesis chapter 39. Basahon ko lang ang verse number 21 or verse number 19 down to verse number 23. Genesis chapter 39 verse 19 nagasiling, ang agalon ni Jose nagsilabo sa kaakig sang pagkabati niya sa iya asawa nga nagasiling, amo ini ang ginahimo sang imo ulipon sa akon. Ginpadakop niya si Jose, ginbutang sa bilangguan sa diin ang mga binilanggo sang hari ginbilanggo kag dito siya nagdugay. Pero ang Ginoo nagapakig-upod kay Jose kag nagabendisyon sa iya, gani ang manugbantay sang bilangguan nahamuot sa iya. Ginhimo niya si Jose nga manugdumala sang tanan nga mga binilanggo. Siya ang nagadumala sang tanan nga ginahimo sang bilanggo sa bilangguan. Ang manugbantay sang bilangguan wala na nagatipan sa mga buta nga gintugyan kay Jose, tungod kay ang Ginoo nagpakig-upod kay Jose kag nagapauswag sa tanan niya nga ginahimo. Ang Ginoo gid magapagkamaayo sa iyang mga pulong nga anton ginbasa sinigid nga aga. Amay nga langit non kag Dios nga gamhanan, salamat nga karon nga aga nakabalik kami live kag nakabalik kami sa programa. Salamat Ginoo nga bisan pirmi lang naga-brownout diri sa amon. Salamat nga padayon ikaw Ginoo nga nagaupod kay nagaymuno sa amon na kinahanglanon ka. Pray kami Lord kabay nga magatayo yun na Ginoo nga amon nga live kag kabay pa Ginoo nga sige na Ginoo nga amon internet. Pray kami sa imo kag kabay pa Ginoo nga ikaw gid magaupod ka pakamayo Ginoo sini nga programa sa gihapon. O pray kami sini nga aga gamitin mo lagad kag pakamay mo pulong sa mong kabuhi. Kamon pagatunan sini nga aga amon pakamuyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, sa liwat mayong aga kag kamusta kamo? Dako akon kalipay nga karon nga aga magpakig-upod kita sa inyo. Tungod nga nahidlaw na kita, tungod nga malawig naman nga mga inadlaw, mga tinion nga hindi kita nakapakig-upod sa inyo tungod sa mga hindi naton mapaiway nga mga problema, no? Una gid ang always brownout, ikadua ang internet nga permi iya nagakadula diri sa aton nga area. Now, sini nga aga ang aton pagatun-an ang kabuhi ni Joseph. Kung mo lang tawon, isa siya ka ginatawag bala naton the Great Steward. Now, nagsugod ang kabudlay sang kabuhi ni Joseph sang siya ginbaligya sang iyang mga utod sa mga Ismailinhon. Kung mo tanawon ang istorya diri sa Genesis chapter 37 beginning, no? Si Joseph permi nagadamgo kag ginasugid niya permi sa iya mga utod, sa iya ginikanan. Talagtod nga istorya, tungod sang permi niya ginsugid, ang iya mga utod may kaakig sa iya kag may pagdumot. Now isa sinakation sang ang iya mga kauturan pahalab sang ilang mga kasapatan sa latagon. Paapas siya sang iya nga amay sila niya tanawa to abi mga utod kung kamusta sila. So nagkagto si Joseph kamalipayon. Kag sang pag-abot niya sa iya mga utod, ang iya mga utod sila nyari ng aton nga utod nga permi lang nga nagadamgo, ano abing maayo kung patyon ta siya. Alay sa isa nila ka utod niya ti abi kung ihulog lang nato siya sa bubon nga mamala. So ginhulog nila kag sang nakita nila nga nagagi ini mga negosyante nga pagkagto sa Ehipto, ini mga Ismailinon, ila ginbaligya. So diri nagsugod ginatawag kalbaryo sang kabuhi ni Joseph. Sang siya hulog sa bubon, ginbaligya sa mga Ismailinon dito sa Egypt. Kag si Egypt, sang ato na siya dito sa Egypt, ginbaligya man siya sa itong mga Ismailinon sa kay Potiphar. Kag sa lagtod nga istorya, sang dito na siya sa panimalay ni Potiphar, ang Ginoo nagapakig-upod gihapon sa iya, no? Kag sang ato na sa dito nagintugyanan siya sang tanan sa panimalay ni sang iagalon kag siling ni sang iagalon ang tanan diri sa sulod sa panimalay ginatugyan ko sa imo pero magluwas lang sang iyang asawa.
Now, sa lagtod nga istorya, nag-aalaga dito si Joseph sa iya agalon. Sang nag-aalaga sa dito, ini balang asawa ni Potifar o kung sang iya agalon, tungod nga si Joseph hindi malikawan nga maambong, no? Guwapo. Kung sa atong guro abi karon nga pag-describe daw artistahon abi nga tsura, no? Di lagay daw kundi artistahon gid. So sa lagtod nga istorya, ining asawa ni Potifar sa iya agalon ni Joseph na luyag sa iya o kon may handom sa iya nga hindi maayo. Sa pila ka bisis nga iya gin sulay si Joseph, no? Isa gani diri hambal gani Joseph ari diri, no? Kunin mo lang tawon, no? Diri bala sa may verse number 7. Sang wala madugay ang asawa ni Potifar na luyag kay Jose, kaya ginhagad niya si Jose sa paghulid sa iya, pero si Jose nagapangindi kang nagsiling sa iya, dumduma bala ang akon agalon, wala nagapalibog sang bisan ano diri sa balay tungod kay ari ako. Ginapadumala niya ako sa tanan niya nga mga pagkabutang. Kiling sa verse 9, may otoridad ako sa sini nga balay nga pareho sang sa iya. Kag wala siya sing bisan ano nga gindumili sa akon, luwas lang sa imo nga iya asawa. Ano karon ang pagkaimo ko sining malaod, kabutang, kag pagpakasala sa Dios? Oh, kaya mahakon mo na, no? Gintintar siya sang asawa sang iya agalon. Pero makita naton nga wala siya magpadala. Dili naton makita mga masiling naton the great steward, masaligan nga klase sang sulugoon. Now, dili naton makita mga kabyanan nga sa kabuhi ni Joseph in the midst of injustice, no? Sa tunga sang nablang masiling naton wala sing patas nga hukom, no? Nangin makaluluoy diri si Joseph, wala sing sala. Una sa mga utod ginbaligya siya. Ikaduha sang ato na sa dito nagalagad sa balay sang iagalon. Ginpriso man siya nga wala sing sala. So, sa tunga sang ginatawag naton injustice, he remained faithful to God. Kamo na makasiling kita the great steward. Kamusta kita iyan, ano? Ano iyan ang aton niya kabuhi, no? Masaligan man bala kita kasubong sa kabuhi ni Joseph. Kung imo lang tawon karon bala nga mga panahon, ano? Grabe ang temptation sa kabuhi sa mga Kristohanon. Pero, no? Para na ginatawag compromising. Grabe nga compromise. Kung kaisa sa mga tumulo sa sini nga kalibutan. Masubo, no? Makita nimo sa mga social media nga hindi lamang social media kundi personal. Grabe nga compromise sa aton karon nga kalibutan ang mga tumulo. Now, ano makita naton diri? Una, nga nakasiling kita great steward ini si Joseph kag sa piyag sa mga injustice ya kabay pero naging faithful siya. Diri naton makita sa Genesis chapter 39. Nga bisan ara siya ginatintar pero wala niya himo ang amo nga sala. Makita naton sa kabuhi ni Joseph nga nangin matinud-anon siya sa iya nga pagtuo kag sa pag-alagad sa Dios. Diri sa may verse number 19, no? Kung tanawon mo ang history, kundi wala niya ginpasuktan ang asawa sa agalon. Ginuyatan niya ang bayok na bilin sa iya kamot. Ginsugid niya sa iya nga bana. Sa agalon ni Joseph. Pagkabati sini naakig ang iya nga bana. Nagabalingaso sa kapagpangaki kagin padakop niya si Joseph. Amo na sa verse 19, ang agalon ni Jose nagasilabo sa kaakig sang pagkabati niya sa iya asawa nga nagasiling, amo ini ang ginhimo sa imo ulipon sa akon. Pero ti imo-imo lang tong istorya Wala man nilag ang iya agalon nga laki. Dayon niya man pinadakop si Joseph, wala niya na ginbestigaran. Kaya mo nagkatabo sumong sa kalibutan. Kung maghimo kaya sa matarong, mo na bala, no? Do ikaw pa yung may sala. Pero kung naghimo ka sa hindi maayo, di daw kinatabon-tabunan. Pero dili makita naton nga tungod sa sala nga pag-accuse na priso gid si Joseph. Wala na duruga mo gin priso, gin dakop kag gin priso. Pero tanawa bala sa kabuhi ni Joseph, no? Bisan nga amo nagkatabo sa iya, pero hindi ka makabati ka makakita sa iya nga
Kung sa bagay kung tani, pwede gid siya makabalos, no? Pero wala. Wala yagin dipinsahan ang iyang kaugalingon. Naging priso siya. Pag-abot naman sa may verse number 20, ginpadakop niya si Jose kag ginbutang sa bilangguan sa di na mga binilanggo sa hari, ginbilanggo kag dito siya nagdugay. Desang dito naman sa bilangguan, kanami man sa istorya ni Joseph dito. Ato sa nagatiner. Nangin matinud-anon man siya gyapon sa Ginoo. Ginsaysay niya ang damgo sang duwa, no? Manog tagay kag manog tinapay. Kag natabo man. Siling yan, dumduman nyo lang ko kung ato na kamo sa kwa o kaluyan. Pero sang ulihin na dumduman gid man siya. Sa pag-abot sa verse 21, siling yan, pero ang Ginoo nagpakig-upod kay Jose, kanagabindisyon sa iya, gani ang manogbantay sang bilangguan, nahamuot sa iya. Grabe, no? Sa balay sa ni Putipar, nahamuot man sa iya galon. Sa ato sa sulod sa prisuhan, nahamuot man ang Ginoo ang iya mga kaobdanan dito. Labi na gid ang tinugyanan sa prisuhan, nahamuot man sa iya. So diri nimo makita tungod sang iya pagkatampad, tungod sang iya pagkatutom sa Ginoo, gabisan sa pihag sa mga injustice ang iya kabuhi, sa gihapon nagapabilin siya nga matinud-anon sa Dios, amo na ang Ginoo nagapakig-upod sa iya bisan diin siya. Wala nagabiya sa iya. God's presence was with Joseph in prison. Sa iya nga kabuhi. Amo na gali mga kabyanan, no? Nga kung nagapabilin kita nga matutom sa Ginoo bisan sa ano pa nga kabudlayan kag kapiot sa aton kabuhi, Ginoo padayon nga magaupod sa aton. Padayon nga aran presensya sa Ginoo sa aton. Kung kita nagamatinud-anon, nagatampad, nangin matampad, kag nangin matutom sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. And then ikatatlo no makita naton sa iya, no? Hindi lamang nagamatinumanon siya sa pihag sa mga pagtilaw sa iya kabuhi. Verse 22 kag 23, ano makita naton siling niya? Ginhimo niya si Jose nga manugdumala sang tanan nga mga binilanggo, siya ang nagadumala sang tanan nga ginahimo sa bilangguan. Grabe, no? Diri naton gali makita nga tungod sa iya pagkatutom sa Dios, at tungod sa iya pagkalig-on, steadfast faith, no? Sa pihag sa mga ginahimo sa iya, anong nagakatabo sa iya? Ginasaligan siya. Wala ka makakita nga sa kami Joseph kasi nga magbalos mo. Oh? Wala yan mahimo. Hindi yan mahimo nga magbalos. Abyan ito ginigugma ko sa Ginoo, di man sa aton nga tumulo. Nga siling gani isang Romans mara, no? Chapter 12 verse 19, no? Ano mo lang hambal diri? Romans chapter 12 verse 19, no? Nami kinaya nga mabasa man naton balang pulong sa Ginoo, no? Romans chapter 12 verse 19. Ano nga hambal diri? Siling niya ang verse 19. Mga abyan, hindi gid kamo timalos, kundi ito ganini sa kaaging sang Dios, kay nagasiling ang Ginoo sa kasulatan, ako ang magatimalos kag magabalos. Amo na galing hindi ta makita sa kabuhi ni Joseph pinagbalos gid siya, no? Kaya mga utod ginulog sa bubon, ginbaligya sa Ismaelinon. Kalabot sa balay sang iyagalong nga si Putipar. Gin maltrato man siya, gin papriso, wala sa gyapon nagbalos. Pag-abot sa prisuan, ato sa dito, wala man sa gyapon nagbalos. Ang tawag lang mga kabiyanan, ano ang kanami isang kabuhi ni Joseph? Amo na galing ang ginatawag sa The Great Steward. Tungod sang iya pagkamapainom sanon. Kag tungod sang iya pagsalig sa Dios. Yan ang ginimo, ginaproteksyonan siya sa Ginoo. Ginabantayan sa Ginoo. Verse 23, ganino ambol diri, ang manugbantay sang bilangguan wala na nagatipan sa mga butang nga ginatugyan kay Jose, tungod kay ang Ginoo nagpakig-upod kay Jose kag nagapauswag sang tanan niya nga ginahimo. Abyan, kasi nga aga simple lang kayo ang gusto sang
pulong sa Ginoo sa akon sa imo sa aton nakabuhi. Kinakasimple lang gid. Una, nag-atubang kabla karon sa mga kabudlayan. Nag-atubang kabla sa mga katalagman. Nag-atubang kabla sa pagdaog-daog. Nag-atubang kabla sa dako nga temptasyon sa imo kabuhi. Temptasyon nga magbalos. Sabihan ang kabuhi ni Joseph, isa ka example sa aton. Hindi magbalos. Sa piyag sa tanan nga ginahimo, padayon nga magmatutom, nga magsalig sa Ginoo. Ay kung tanawon mo dira sa Genesis chapter 41 verse 37 to 50, dira ginpakita sa Ginoo sa iya ang tanan-tanan nga pagpakamayo sa iya nga kabuhi. Kung nga ang naagyan niya ang tuman nga kabudlay. Dira ginpakita sa Ginoo sa iya. Bukod nga noon mga kabyanan na muni. Sa pihak sa mga kabudlayan, sa pihak sa mga paghingabot, sa pihak sa mga pagdaog-daog, sa pihak sa mga temptasyon kung nagapabilin kita nga matutom kag malig-on nga mag-alagad sa Ginoo. Inigali mga kabyanan. Ang ato ng kabudlayan nagapadulong sa pagpakamayo sa Ginoo. Pero abyan kon ang aton kabuhi, no? Gamay pa lang gani nga temptasyon, nagakompromise na kita. Wala na kita nagapabilin sa Ginoo. Wala kita nagapadayon, wala kita nagantos. Abyan. Kapag pagkamayo sa Ginoo sa aton. Not only physical, no? Kapag pagkamayo sa Ginoo sa aton, dumabudlay kon ang aton nakabuhi nagapabilin sa ginatawag compromising. Nagapabilin sa ginatawag kaakig. Kani mga Kristiyanon or mga katawhan nga nagapamati sinigaga. Kasi may nagapabilin nga kaakig dira sa imong mga tagipusoon tungod sa mga injustice. Kuhaay na. Itugyan na sa Ginoo. Kay Ginoo na bahala. Kung nagahimo ikaw sa mga maayo kag wala sa may nakatalupangon, sige lang padayon. Kay si Joseph kinahimo niyang maayo pero wala na makita. Tangin patpag niya ang damgo sa manog tagay kag manog tinapay. Nalipatan man siya pero wala padayon lang sa gihapon nga nagamatutom sa Ginoo. And someday sa uli sa iya mga kabuhi, dira siya naginpakita sa Ginoo sa iya tungod sa iya nga katutom kag kalig-on sa iya nga pagtuo sa Ginoo. Kani ang hangkad sa aton sining nga aga, abyan. Oto ginigugma ko sa Ginoo na gid sa mga Kristohano. Pabilin kita nga matutom sa Ginoo. Pabilin kita nga magmatinud-anon sa aton nga pag-alagad sa iya. Pabilin kita nga mangintampad sa aton pag-alagad sa Ginoo. No matter what, ano man ang dira, kasiling naton do hindi maayo nga nagakatapos sa aton nakabuhi. Makasiling kita nga injustice. Itugyan gyapon sa Ginoo. Kaya Ginoo, hindi bulag, hindi bungol, nga wala makakita, kag wala makapati sa imong mga paghakroy kasi imong mga kamudlayan. Someday, ang Ginoo magalip up sa imo. Wherever you are, basta ikaw nagapabilin nga matutong sa Ginoo. Kaliwat suliton ko sining aga. Ayan, may mga kabudlayan, may mga temptation, may mga kaakig na gusto ikaw magbalos. Kung ang kabuhi ni Joseph kung paano kaya ginimo ni ang tanan na para sa iya, amoy ning kabubuton sa Ginoo. Abiyan sa imo sinigaga, ayhan may mga kakapoy, mga kabudlayan ikaw, apang wala ikaw kay Kristo. Hindi mo maintindihan kung anong nagkatabo sa mga kabuhi. Simple lang sinigaga.
matugyan, nag-surrender ang imong kabuhi sa Ginoo. Kaya wala kita sang iban nga mapalapitan. Wala kita sang iban nga matugyanan. Sa mga kasakit, sa mga kakaapoy, sa mga injustice sa ato na kabuhi, kundi ang Ginoo gid lamang. Ang Ginoo lamang. Gani, palapit ikaw sa iya. Kamang siling Lord, ari akon kabuhi ginasurrender ko sa imo. Kinakilala ka ginatuan ko ikaw nga Kristo kag Dios ang ako nakabuhi. Subo nga manuluwas. Kung ginimo nimo ina nga desisyon na biyasin ning aga, ikaw ang pinakamalipayon ang pagpakamayo iya sa imo. Kabay pa ang pulong sa Ginoo magapakamayo sa imo sa akon sa aton kabuhi sini gaga. Amay nga langit nun kag Dios ang kamanan, salamat sa imo pulong nga nag-remind sa amon. Pinaagi sa kabuhi ni Joseph. Kagin tawag siya nga great steward. Tungod Ginoo sang iya pagkamatinud-anon sa pagtuo ka pag-alagad niya sa imo. Tungod Ginoo sang iya pagkatampad sa imo. Makita namo ng integrity. Kag tungod ina Ginoo sang iya nga pagkilala sa pagtuo sa imo. Kani kabay pa Ginoo nga amon kabuhi. Makita man ang kasubong sa kabuhi ni Joseph nga nagamatinud-anon, nagamalipayon, nagamatutom sa pihak sa mga kabudlayan nga nagakatabo sa iya nga kabuhi. Kani kabay pa Ginoo nga ini maga-comfort sa amon, magapalig-on sa amon. Kasi nigi naman luwat yan aga. Updi kami Ginoo, kag parayon kami nagapray, pod kay magabulig sa ila. Bagay muno sila kininglanon, magapalig-on, ikaw Ginoo magayo sa ila ginabatyan. Salamat gid sining aga. Amo ng pangamuyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Happy birthday sa mga nag-birthday sining adlaw. Belated happy birthday sa mga nag-birthday kagapon. In advance happy birthday sa mga birthday pabuha sa Ginoo gid magapakamayo sa inyo. Happy birthday. God bless you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy. Okay, sa liwat, mayong aga kag aton basahon ang inyong mga comments sa aton na comment section. Ayun nga, basta paano pamugno man kita sa inyo. Okay. Good morning sa kay Rachel Digit. Good morning, Pastor. God bless. Dara sa may Kantag Gabno, sa kay Rachel Digit. Good morning. Sa kay Toto Benvenido, kay Lita, kay Titing, kag sa iban pa dira nga nagapati sa aton. Good morning. Sining aga. God bless. Teway kita da kape. Good morning man sa kay De La Cruz Francisco Roslin. Good morning Pastor. Good morning no. Dara sa may Banman nagapamati sa aton sining aga ang De La Cruz family kag Francisco family. Dara sa may Banban Lukutan may aga dara sa inyo tanan. Sa kay Joel Hirarman, good morning Pastor. God bless. Good morning. Thank you so much no. Hirarman family. May aga landa sa inyo may lang pagpamati. Ma'am Jima Gariando is watching. Good morning. Thank you so much. Kag Ladisma Midi Zilo. Good morning, Pastor. Have a blessed Thursday. God bless. Thank you so much. And then, good morning man sa kay Mrs. no, nga naglantaw man sa atong live sining aga. And also, good morning man sa kay Ma'am Miss Orbito Anilo. Good morning, Pastor. God bless you more. Kay sa tanan nga nagapamati. Thank you so much, Ma'am. God bless. Nung GC Nicolas Ortega. Good morning. Thank you so much for watching. Ma'am Pantonia Roslyn. Good morning man. Ma'am Ruth Baroe Bangay, good morning Pastor, God bless. Good morning. Jima Alguna Calambro, good morning Pastor Midis, God bless. Good morning man, thank you so much for watching. Kay Ramon Mamar dira sa may Pinaginpinan, mayong aga lang gid sa imo good morning Pastor and to all listeners and viewers, God bless. Good morning ma'am, Pantonia Roslyn, kag Jenilyn Manero Abundo. Good morning Pastor. Good morning gid no, thank you so much. And Anali Duran Panganiban, good morning Pastor, God bless. Good morning man. Thank you so much sa imo nga pag lantaw man sa atong sining aga. So, ari gid Pastor Maperte, may ara gid di magli malaglahugan ba. Sige. Mga pilan tadason na, no?
So sa tanan na nagapakigupod sa aton kag nagabati sa aton no sining waragwagan sa 89.5 FM. Pasensya kamo kung permi naga off air kita tungod nga permi brand out diri sa aton. Low voltage kita diri permi kamo na nga permi kita wala pero basta okay lang ang kuryente naton okay gid gaandar gina. Basta wala kita sa lagtan ara gid kita gihapon nagapadayon no. Okay, sa hindi man kita maka-live tungod kay internet diri sa amon medyo hina gid kag isa wala gid kami internet kag isa wala na gid basta may ara lang ga live gid kita no so dahil lang kamo sa pag-pray nga makapadayon kita kapangita kita ideya nga bisan paano maka-internet man kita no so salamat gid sa inyo mga prayer ginugid mga kamay kag announcement gali no para kita Imbico Joint Fellowship Day buwas na dito sa Pandanon FBC Mabinay Negros Oriental no ang aton nga Joint Fellowship Day. So tanan nga mga taga Imbico, para kita nga Joint Fellowship Day dito iya sa Pandanon Fellowship Baptist Church sa kay Pastor Oliverio Potenciano sa Pandanon Mabinay Negros Oriental. So salamat gid sa tantanan nga nagaupol nga nagapamati sa aton sining aga. Good morning sa inyo. Kag God bless sa aton tanan. Inyo kubos nga lagad sa kaginan. Pastor Arnel Midi sa Bantayan B Fellowship Baptist Church. Kaya salamat sa inyo nga pag-share sa aton live. Good morning sa aton tanan. Ini ang Bantayan Community Radio 89.5 FM.